Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa atong nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, Mayo 22 tuig 2020. Aksyon Hotline. Kadasig lang sa aton sining nga tiyempo, sa aton nga panahon na nagahabil-habil na lang ang mga inadlaw kag magatakop na kita sa bulan sang kabulakan iniho. Ang mga tani amuning tiyempo, amo nga mga binulan nga madamo sang mga Mayflower Festival apang bangod sang epekto kag krisis sa COVID-19 ti tanan nga magkapiestahan, tanan nga magkaiwatan ang ginadumilian. Aksyon Hotline. Nagabi-abi kita sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube, sa online, kag sa mga nagamonitor dira sa ilang mga transistor radio. How do you do? Kumusta ka mo masuki namon nga matag paramati sa kahanginan with Aksyon Oliver Pason sa technical side. Back up ta, karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Tayhopon, checking in, tubtob kita takna alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline. Damo kita talakayon, especially update sa sining nagluntad nga shooting incident kahapon diri sa Bacolod, hindi na maintindihan ni man. Amo ni nga kadamo sang kapulisan sadtong tiyempo galing nga mayara pagani napaidalom kita sa ECQ, natabo pagani ang kaso nga paglutang patay sa anay barangay kapitan dira sa barangay 35 nga bisan nga ang mga check-up points bisan din lang to this time pag paidalom sa Bacolod sa General Community Quarantine nga ang mga checkpoints diriya sa inner city o sa inner sa Bacolod tigin pangkakas na amo man ang oportunidad nga ginahulat no sang mga killer. Aksyon Hotline. Isang subong sa dako nga palamangkutan no nanuman may aragin man grupo di sa Bacolod ya nga nagkadto di agod nga maghimo sining krimen or ano nga daw way naging kadlok ang mga komiter sining krimenaw nga bisan pang nagasilak pa si haring adlaw iya mahimo na kamo sang sining krimen. Aksyon Hotline. Ibaloon nato nag-update sila karon dugay sa investigation sang kapulisan ano ang background sining biktima. No bala may ara na sang palayag ang pamilya. May mga kontra bala ini siya or may ara bala sang pamahog sa kabuhi niya prior sa nagluntad nga insidente. Ang apelyido nga tan, very popular, kilala ini sa Bacolod. Tinano may relasyon ini siya, related ini sa kay Siktan. Remember, ginpatay man si kay Siktan, drama sa police station number 4. Aksyon Hotline. Ti basta gani hostisya. Kag basta gani peace and order, that is of everybody's concern nga gusto naton hatagan pagtamod. Although nga ari kita karon sa idalom sang General Community Quarantine ginapatigayon gihapon ang mga programa sang gobyerno agod awayon ang COVID-19 ining virus. Pero kung may krimen niya, that is another thing. Aksyon Hotline. Ano bala ang mga motibo? Ano bala ang anggulo nga ginatutukan sang kapulisan? Inahibaluon tanugay-dugay with the station commander dira sa police sa station 4 para maibaluan kag ma-update ta ang publiko. Aksyon Hotline. Ano diri ang mapalayag? Anong say diri sang mga opisyales naton sa gobyerno sa lokal? Mga negosyante kag nagkalain-lain nga sektor? Anong say inyo siniman? Aksyon Hotline. Gado kadamo nagidiyaw sang unsolved cases sa Bacolod, kung isipon tagid kag i-recall, damo-damo na gid ang ginpangtumbadi nga daw hindi gid mahatagan hostisya. Aksyon Hotline. Tisinoy ini nga mga individual o kung mga personalidad ti kahapon according sa pila ka mga witness
nagdalagan lang ni on foot lang nga nagpalagyo ang mga sospetsado. Aksyon Hotline. Isiling ko base sa piyak nga bangga ato tiya gahulat karon no ang ila sini nga mga backup o kung ila mga kakilala dira o kaupod agod nga magapalagyo after na kumiter ang krimen. Aksyon Hotline. Anong pagid ang pinakamabalita nga aton tutukan karon nga aga panibag-ong batch sang mga OFW kag returning residents sang Bacolod lakip na sa probinsya nagdungka kahapon nga daw sa Bredco Port diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Ti si Mayor Evilio Bing Leonadia bilang preparasyon sa maabot nga Hunyo no kundi May 31 until May 31 wala pa sang biyahe sang eroplano. Amo man ang mga barko nga maghalin sa Metro Manila, ang ginakabalak-an subong sang alkalde, amo man sang provincial government, paano nila akomodahon kag ano ang himuon nga pag-regulate sa mga magapauli diri sa probinsya. Magasakay sa mga flights sang eroplano kag subong man barko. Aksyon Hotline. Ibangod sini, si Mayor Bing nagpadala sang komunikasyon, nag-ayo sa taga-DOTR nga kung mahimo, makasugilanon sila no, via online, agod maistoryahan ang mga pwede himuon nga mga guidelines and regulation, agod hindi man kita diri maubusan sang quarantine facility in kaso nga magpalauli ini sila tanan. Aksyon Hotline. Anong pagid nga mga balita ang aton tutukan? Ari i-check na ni karon sa taga PhilHealth matapos nga naglinagumba ang balita sa nasyonal nga may ara sang overpricing hindi lang sa mga ginapundo sang gobyerno para sa pag-atipan no pag-cater sa mga pasyente nga dala sa hospital bangod sang COVID-19 no. Ang aton diri hibaluon kay may bag-o subong ang PhilHealth nga ginapalayag mangin balasihan o package rate nga panubuan nila in the coming days bangod sa sining issue nga overpricing. Aksyon Hotline. Hindi lawg-lawg ang ginabayaran gili sang gobyerno no sa mga pasyente nga ginapaidalom sa COVID-19 test. No, hibaluon tayo na karon ng dugay mismo diri sa aton local o diri sa regional office sang PhilHealth. Aksyon Hotline. Ari ang balita nga balantayan kay sa mga OFW kundi damo sang ato dito standby sa Metro Manila. Ang gobyerno nasyonal naghimo man sang inisyatibo agod nga ining mga OFW ipaidalom sa RT-PCR test. Ang latest karon nga record mga 500 ka mga OFW ang nagpositibo sa COVID-19 test. Pero may ara man nga na-clear na kung naging negatibo mga 14,669. Ti ini sila way naging man delikado no ang mga 14,000 masubra nga mga OFW nga tikon magpalauli sa ilang mga lugar at least himos ang paminsaron sang local government unit kag mga kasimaryo-kasimanwa nila kung ini nakatapos sa ginatawag naton mandatory quarantine and mandatory RT-PCR test. Aksyon Hotline. Ang isa gihapon sang isyu sa national may kang tanan sa nagasalangisag kag hindi magkatuhay nga mga palayag sang mga opisyales naton halin sa Department of Health pakadto sa presidential spokesperson pati na ang aton nga pati na sa kay Secretary o Executive Secretary Medial Dia nga daw ay nagakasinanto amo na gani siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran paano pa ning taho sa ulihiman magpati sa mga statement yun kung mismo kamuway nagahilituhog ang mga statement nila. Aksyon Hotline. Ano man anong tabo man, gahulat kini sila gurong nga maakigan ni Mayor
President Rodrigo Roa Duterte. Aksyon Hotline. Mo'y naso parang pilag ka mga nagapanguna nga matalakayan ta diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Mayo 22 tuig 2020 nga presentation. Feel free sa pagpadala sang inyong mga mensahe sa aton sini nga text hotline kag sumugman diri sa chatroom available kita no ara dira sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, pwede ka mo dira makapadala. Kag subong man sa YouTube para mabasahan naton ang inyong mga komentaryo kag reaksyon. Aksyon Hotline. Arte sa pagpaisol sang klase, damo subong mga kongresista mismo ang nagaduso nga samtang wala pang bakuna, wala pa abis ang bulong para sa COVID-19, kung pwede, ang pagbukas ng klase sining nga tuig, ipaiway. Diri sa lokal, mayara man mga reaksyon kag palayag, partikular na ang grupo sang Alliance of Concerned Teachers o kon ACA. Aksyon Hotline. Alas 8:15 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang ni ang party update sa sining nagluntad nga krimen kagabi o kahapon diri sa Metro Bacolod. Ang masubok nga bahin sa sining balita kay ti patay ang biktima. Unahon ta si Aksyon Eden Aboso para sa update dira iya sa Police Station number 4. Ano ang pinaka-latest nga investigation sang kapulisan? Mayara na bala sang ginbulgar o ginpalayag ang pamilya? Kung bala may ara sang pamahog, bala may ara sang kontra, kag iban pagid nga mga anggulo nga posible nga amo ina ang makabulig agod masulbar ining krimen. Aksyon Hotline. Kay subong once nga gintiro ka, once nga nangin biktima ka sa paglutang, ang impresyon sa tao niya ti abi basi kung may kaso na iya o kung basi may ara naman ginaangot sa illegal nga droga o may ara sang personal nga kontra siya, inaway ta kabalo mo, tiyang publiko nagapamangkot gid. Nano ini nga ang kadamo sa mga unsolved cases diri sa Bacolod sa kay Colonel Henry Binyasan ano ni man nga do ginasaligan na kita dito way kadlok sa aton kapulisan di. Aksyon Hotline. Bagay sa pagbatuman lang gani sining executive order ni Mayor, kita nyo pertik damo diya gyapon sa mga nagabayular nga nagalagaw lang bisan way face mask, social distancing nga mga problema. Kahapon may nagbato pa sa pulis nga kunay sila to, nagdinumugay. Aksyon Hotline. Ang police station number 1 nga mga kapulisan, pero diri kita anay. Update kita sa sining nagluntad nga insidente. Ano karon na mga motibo ang nga ginatutukan sang kapulisan? Let's have Aksyon Eden Abuso sa patrol. Patrol reports. Aksyon Eden, good morning, please come in. Good morning, Action Art. Live kita di karon sa Police Station number 4. Kaupod naton ang commander nila si Police Major Reynante Homocan. Nagkagati mamangkot kita, Action Art, no, angot ini sa nagluntad nga shooting incident kahapon dito naman sa bahin sang Capital Shopping Center sa syudad sa Bacolod kahapon in Action Art. Sir, may aga live ka with Action Art Tayhopon sa Action Radio Bacolod. Sir, anong pinaka-latest update naton regarding sa shooting incident nga nagluntad kahapon, sir? Ma'am, good morning, no? Ma'am, with regard sa update, yung natin kagabi, yung pa-process din natin sa cooperative yung sasakyan kung may mga tama din ang bala. So, kahapon wala talaga yung tama ang sasakyan yun ng victim. So, possible, talaga is about to onboard talaga siya bago siya binaril. Saka yun, ma'am, sa with regards sa other updates, kararating lang ng investigator natin. So, hindi pa natin alam kung anong other updates natin sa ngayon. Supposedly, kasama kami nag-follow up ng investigation doon sa area. But a lot of commitment tayo ngayon morning. So, hindi tayo nakasama doon. So, investigator lang. So, nakikita din natin kanina, kararating pa lang yan. So, tatanong tayo kung anong other updates ngayon doon sa conduct investigation niya sa area. Sir, with regards around the area, sir, may mga CCTV po ba yung ibang establishments or the building itself na kung saan siya nanggaling, sir? Actually, ma'am, no, ang building mismo nila, yung Crown Agri,
mayroon talagang sila doon na CCTV. Hopefully, mag-allow ang family na i-view natin kasi nakamount doon talaga doon sa areas kung saan siya binaril. So sana i-allow tayo or activated yon para at least makabigay din ng additional input sa atin na ma-identify natin yung mga salary. Sir, have you initially talked, sir, sa family or ano yung sabi nila, sir? Or ano yung initial na mga information din na pwede ma-divulge na from them, sir? Actually, ma'am, ang atong investigador kahapon na talk ngayon, particular yung ang kapatid ng victim, but nasa stage pa sila na hysterical. So, hindi natin makausap kagabi. So, that's why ito yung plan sana namin itong early morning. Nabalikan sila doon para makausap sila natin at masinsinan para at least makabigay din sila ng detail, other detail with regards doon kung ano ba talaga ang motive o possible motive bakit binaril na. Sir, di ba yung tamang process doon, pag may ganitong incident na mangyari, usually yung bangkay i-autopsy talaga, sir. So, i-autopsy ba yung bangkay, sir, ng victim? Yes, ma'am. No? As procedure, supposedly magkaroon ng autopsy examination. But of course, with the approval sa family. But they refuse to have an autopsy examination pa. At saka yung tayo, actually, nag-request pa supposedly tayo ng for parapentes kasi shooting as a standard operating procedure. But ayaw na rin nila. At saka we heard pagdating ng investigator natin na by this 10 a.m., i-incriminate na nila yung katawan. So, by 10 a.m., sir, ngayong araw? Yes, ma'am. Yes. Cremate nila yung katawan. Pero, sir, based sa initial investigation niyo, sir, meron na ba kayong angles na tinitignan with regards to this incident? Actually, ma'am, no, with regards sa angles, lahat na angles natin nun siya kinakonsider natin. Yung una, yung sa business niya, kay businessman, ito yung victim natin. Also, ang sa illegal drugs kasi formerly according sa information na na-link itong name niya at saka nag-surrender na doon sa higher office. I don't know kung sa Malacanang or sa Kamkrame to his name. But yun na nga, other angle doon sa personal niya kasi yun na businessman siya, baka may nakaalitan siya or mayroong tao na galit sa kanya, it's because na doon sa business niya. So, or personal. So, yun yung tinitingnan natin ng mga angle, ma'am, sa ngayon. Kasi yun nga, wala pa tayo sang ongoing pa lang yung investigation natin. So, hindi pa tayo maka-focus kung saan angle tayo mag-focus sa ngayon. So, i-clear lang natin, sir, with regards doon sa na-link siya sa illegal drugs, this information needed to be verified pa, sir? Or meron na talaga kayong legit na information with regards to this? Sa ngayon, ma'am, hersey ko pala yan kasi bago lang tayo sa area. So, maybe ang pinaka may alam doon sa with regards sa sa yung previous sa illegal drugs, yung dissertito siguro ang awat ng public information officer, police supervision officer, na makabigay ng additional input with regards to that, ma'am. Kasi sa akin level, parang negative pa ako doon. Only hearsay lang sa akin subject for confirmation sa part 2. But kung siguro si Sir Pico makabigay kung ano talaga yung firmer involvement. Sir, may mga usually ganong oras, sir, kahapon, may mga tao naman pwede maging saksi, sir, with the incident. May mga initial talks na po ba kayo with the people na nandun nang nangyari yung incident? Yes, ma'am. No, meron talaga na may nakakita ang iba pero hesitant. Then after na nag-start tayo interview, kanya-kanya na sila except kasi yun na nga, takot din sila na ma-involve doon sa kaso. So yun na yung isang problema natin dahil yung safety din nila ang inuuna nila. But of course, kung hindi sila tutulong sa atin, talagang sunod-sunod ang mangyayari nito. Kasi hindi natin mahuli ang suspect. So the suspects will commit again the same offense. So yung sa ngayon, yung binalikan ng investigador natin kasi labasan na yung kahapon, ma'am. So some of the establishment ng tabi nila, lumalabas din. So, possible talaga maraming nakakita. So, yun ang natin, yung appeal natin sa mga tao na nakakita para makatulong at mabigyan natin ng justisya ang pamilya. So, mag-cooperate sila sa atin o kahit mag-text lang o magbigay ng information na alam nila. Action Art, basi may additional kapag pamangkot? Yes, Aksyon then may ara na sila subong information as background abi kon bala
tumandok gin sa Bacolod ining si Tan kag ano man ang ila sining ang pamilya cooperative man si ila subong. Sir, actually no, ang sa ngayon binalikan ng ng investigador natin doon sa kanila yung wherein kung saan na naka-timlay itong kadaver niyang victim. So yun hindi ko pa kasi sir nakausap kahit kahapon. Medyo hesitant nga sila kaya nasa hysterical stage pa sila. So ngayon, baka nag-cooperate na rin sila at nagbigay na ng other detail para doon sa magkaroon tayo ng other information para ma-identify natin ang mga suspects. Sir, may ara na kamo report ang suko na determine na anong armas naging gamit sa pagpatay sa victim? Actually, sir, ang ginamit kahapon ng suspects yung caliber 45. Caliber 45. So meaning ining nakita nga duha ka persona, ano man isa lang ang trigger man o kung may ang upod nito back up lang o kung nagbulig man tiro sa victim. Initially sir, tatlo sila tapos isa lang talaga ang gunman at back up ang dalawa. Okay. Pero ang ila exit o kung pagpalagyo ay pamahibaluan kung ano ang nanging getaway vehicle nila. Sa ngayon, sir, subject pa follow-upan natin, pero dahil ang sabi nila, they are simply disguised as ordinary people nga na roaming around or tapos ng iba parang customer din. Paglabas ng victim natin, ayun na, in-approach na sa likod at saka binaril ka agad. Then, accordingly, doon sa mga na-interview natin, nga nag-walk lang papunta doon sa papuntang south direction, dumaan doon sa gilid ng Omar Pension House. So in other words, daw sa wala lang niya, pagkatapos nila na komite ng krimen, daw sa wala lang ini sila nga nagalin nga daway lang sa insidente nga nagluntad. Yes sir, talagang itong mga tao, kung i-assist natin, talagang hanas na sila sa trabaho nila. So, si possible mga gun for hire ito. Gun for hire. Ang paglantaw nyo, gun for hire ginaman sila. Yes, sir. Yun yung mga assessment natin, sir. May personal opinion lang. Okay. Pagod sini, sir, anong ginahimo ito nga effort karon agod nga matutulan ni sila kay kun mga gunmen, ano man, pangayaw. Hindi kung taga-Bacolod lang mga local groups lang din. Actually, sir, kung yun na nga, nahihirapan tayo mag-identify sa kanila kung they are covering their faces. So, at saka kung ang nakakaalam naman, hindi naman magbibigay ng, o mag-cooperate sa atin na magbigay ng information kung sino-sino talaga sila. So, ito sir, ang unang natin, ang priority ng identification ng mga suspects para magkaroon tayo ng conclusion o focus kung ano talagang angle ang dahilan na bakit siya niliquidate. Now, sa iya sinipilas nga nang kung na-understand o ano mangigo, makita na ton sir nga gin-make sure gidya. No, kag ang plano sini mga suspect, nga pat yun gidya ang victim. Yes sir, actually mo na ang mission nila. Actually sir ang tama, hindi 6, 5. Pero nakita natin puro fatal talaga sir. Oo, sa ulo patungkad ng isa no, din to guya? Sa guya sir, sa bala sa timple. Alas 8:27 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Ang ginapamatian ninyo ang hepe sa Police Station number 4 upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden? Yes, sir. Yes, Aksyon Art. Argyapon sa aton na RM sa aton gyapon si Sir Homokan, Aksyon Art. So may ara na kita o kung may appeal kita sa public, especially sa base pwede makatag information dala sa inyo nga makasulbar sining krimen? Yes sir, yun na sir ang appeal natin sir nga lahat nga sana yung present during the time the execution sa victim naton na come to the open o kung takot sila, pwede sila mag-text sila sa aton para at least makatulong din sila kahit sa aton. So actually sir mo nang binalik ng as early ng investigator naton para makita niya kung mayroon dong tao na nakakita mismo kasi except time sa mga lahat ng empleyado dito sir. So talagang possible namin nakakita kaso takot lang magsalita ba.
Aha. So, yun na nga ang isang purpose ng investigator natin na bumalik sila doon at saka plus doon mga CCTV kung saan ang pwede natin i-view. Mag-request tayo doon sa may-ari para at least makatulong din sila sa atin pag-solve ito ng kaso. Okay, okay. So, anyway, hopefully, masolve ini kag dra sa inyo, sir. So, far, way maniyar sang record o kung way kamo sang blatter nga nagpa-record ining victim nga may threat siya or may naobserbahan siya nga doon di amo. During my time, sir, negative, sir. Negative. So, I don't know kung sa mga previous month or years kung nakaparecord siya dito sa area. But yun na nga, sa resident niya kasi is from Talisay City siya. Tapos dito lang mga businesses na. Not only sa Bacolod City may pisto sa sir, dami sa pala branches to include doon sa Iloilo. Sa Iloilo, Botambalon, may ato man siya business sa Iloilo? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so, and more or less, ang akong paghangop sila, nga posible nagkakadto man ato siya to manage ang business niya Yes, sir. Yes, sir. Okay, okay. So, anyway, i-check ta lang na, no, kay basi may harap man update karon ng imo investigator, kay gusto naton diri once and for all, masulbar ini mo. Kag, sir, ti anong pagpasiguro sa station number 4 nga mahatagan hustisya ining nagluntad nga krimen? So, lahat ito, sir, ng efforts natin, sir, para lang sa family na babigyan natin ng hostasya. So, madali ito, sir, masolve, sir, kung magtulong-tulong ang lahat para masolbar ito, sir, at mabigyan natin ng hostasya. Kaya yun na nga, sabi ko kanina, mahuhulit ito, sir, kung hindi natin mahuhuli itong mga suspects na to. Aha, sige. On that note, salamat gid sa imo sininga time. Action na din? Welcome, sir. Yes, Aksyon Art, para sa dugang karon nga update, padan man kita nga nagapakigangot di kay Sir Renante Humukan, kay ti wala labot sa investigador Aksyon Art mo, siya gid na nagapanguna man sa sining investigasyon sa nagluntad naman nga shooting incident diri sa syudad sa Bacolod. Live Aksyon Art sa Police Station number 4, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. May baluan tayo na kung in case magambal ang pamilya, no? Ano gid bala ang madalom sining kay ang pamilya ako nagapati nga may-ari man ni siyang ginaistorya sa ila mo ang napatay, no? Kag kun bala nanugid ang madalom sining nga motibo nga patyon kagid kag inang kung makita mo bala ang pag komiter sang krimen hindi niya kay siling kuan lang daw kasimple lang kundi ginplanuhan giniya todo. No, ginplanuhan gid. Bangod sang ECQ, ti siyempre sarado ang mga negosyo. Pero ti base ari mo lang negative diri kay kun tawon ta, why pa man nagid biyahe subong may roro pero ti mga essential goods ang karga dira, no? Why ginatugutan ang mga pasahero nga mag-travel tinano man ang Bacolod City nano may organized crime group di subong. Oh, nga nagagaymo sini kay kanamo-damo sang cases. Ang aton malang unsolved cases ini nga nagaluntad. Ti may mga nagambal sing lati kun way kaya bilubinlod da way kasang kontra, way kasang sala, da way kagin man sang kabalakan pero ti hindi man nagurumayo nga mo na niho damo sang mga tawo nga ginapamatay. Ang akon gani sini kun halimbawa abi no sa mga cases previously nga, halimbawa sa kaso sang anay kapitan sa Barangay 35, ang sikat nga basketballista nga si Maui Wilar, no, ginpatay man nga nag-ehersisyo, nag-exercise lang to sa gym, tining kakita imo nga pagwaya sa gym, ginkuan sa iya, ginlutang, patay man, ti may mga aligasyon nga about party man sa illegal drugs, tiga nga mo naman, ang aton lang diri mo ni. Kung mayaragin man sang ini nga mga tawo o kung individual, kung mayaragin man sang aligasyon kag ginaangot gin man sila about illegal drugs, nga hindi maka-establish ang pulis. Abi, kang maka-build up sang case against sa ila kung mabakod ang ebidensya kay paskaan kaso. Titugutan ta lang ni butang tapa subong way ko gasiling nga mo ang sa kay Mr. Tan. No? Nga kaso nga natabo. Pero ti may napatay ho. Dason way kahadlok ini sila. Gulpiada lang yan, lambatan ka. Itimingan lang. Timpobre ni gahna pamasaka. Ito naka-ara sa iyang
sa lakyan sanggin lutang sang gunman upod niya may backup nga duha ka persona. Aksyon Hotline. Ano mapalayag diri sa katon mga city officials? Checkaron naton kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran kay iniya hindi na ni mayo subong, no? Hindi na ni mayo yung sitwasyon diri for Bacolod City. Butang tapa, no? Sa iban nga mga lugar hindi man lang di sa Bacolod nga may mga krimen pinatyanay mo ang balita nga nagaluntad. Pero tiyo, ano nitugutan talang ni mag-amo ni Perme? Anong mahambal diri sang Committee on Police Matter nga si Councilor Al Espino, Mayor Bing Lunadia? Anong mahambal nila sini? Ang mga business sector. Anong mahambal nyo sini? Kayo, negosyante naman yung gintumbal to. Ano ni man? Safe pa balang Bacolod, subong? Aksyon Hotline. Daw hindi amo kay amakon mo iya. Gulpiada ka lang niya. No, nga lutangon siniti ano may organized crime group di. Colonel Binyaser, ano iniman? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Pamilyaran. We have the good Vice Mayor sa aton nga linya. Vice, good morning. Yes, Aksyon Art pa yung aga, may aga gid sa aton Salamat. Subo man niyo kay instead nga awayon naton subong kag kinanglanon naton nga kuan bala pukanon mo ning virus nga COVID-19 may krimen naman nagluntad diri sa Bacolod kag natabuan Station 4 naman. Vice, anong reaction mo ni man? Well, wala ko idea about the kung nano ang background or the reports or even mga mga kutsos-kutsos kapihan. Wala gid ko idea or knowledge about isang mga activities ni Roland Tan, no? Or ang kwanda kung nano ang kwanambe may mga anggol sa nakita ng kapulisan naton kung sa iya pag tiro sa iya, no? Kung personal, kung whatever nga kung reason. But then takto ng observation may tatlo kasunod-sunod nga killings sa COVID nga kwan. Pag sulod sang COVID daw tatlo gid. Okay. Sunod-sunod. Si Maui Villar, si Gerard, and amon si Roland San. So ano ni sir, may ara ka mo panawagan para sa aton hanay sa kapulisan through Colonel Binyas to step up sa ilas ni himuon nga investigation kag pag-solve sining mga krimen nga nagluntad sa Bacolod? Ganda mo nga criminalities ting way ma-solve, no? Na previous nga mga killings. Allegedly sa mga drug-related cases, no? But the same style, I think may usar sang motorcycle or riding in tandem. Close range ang pag-committer sang krimen. Then nakalusot lang. Nakalusot sa aton mga backup stations. Check-up points. So I think ang halos tanan ti amo na ang kwan ang gina-worry sa aton constituents diri ang kriminalidad at the same time ang crime solution. Okay. So, can we consider this incident as an alarming for Bacolod City? Kung yung personal opinion, basta may kwan gani, namuning nga mga cases, unsolved cases, alarming ina niya sa ako, no? Although nga kung lang taon mo dang statistics nila, ang kriminalidad nagalubo, but then kung wala mo mga solvar ang isa ka krimen, alarming ina. Sir, ang isa pagidbla kay kalabanan sang muni magluntad ang krimen, ga-check ang pulis, CCTV, amo na ang isa sa ginasiligan nga basi makabulig to identify the perpetrator, pero somehow ang isa gid ba lang na obserbahan na kung
masami ang mga CCTV camera sang sining mga commercial establishments. Why ka trabaho? Vice? Ano to nang linya? Alas 8:39 na. Aksyon Hotline. Amo nang isa ka budlay pagin mo, ambot anong compliance, sini paano makakuha business permit, ni kay kinanglan subong, may ara kita CCTV ordinance sa bakulod mo. As part of the compliance, Vice Origin na ito ng linyata. Yes, correct. Inang mo nga observation. I don't know ba si ang business owner man hindi mag-share sa ila video recordings. But amo nang observation mo kalabanan props na. Wala man ka function, guba man, or at first lang primero da. Gandar pa na siya, but then later on, wala nag-kwan bala, gandar. For compliance purposes lang, especially ning sa aton ng mga kwan, no? Mga, financial institutions, kaya may ordinansa kitas na. But then, ang ibanda yung privately owned na mga businesses, ang gabutang, primero na pag dugay-dugay, wala na. Guba na. Okay. Finally, may ara ka appeal or mensahe sa bakulod noon with this recent incident naman nga nagluntad siya? Well, sa kapulisan naton ang madasig nga pa sulbar sa mga kriminalidad, importante na sa aton tanan. Importante na nga mabalaan sang kwando sang publiko kung anong cause, kung anong reason, and matagaan ta hustisya ang pamilya. Aksyon. So, kabay pa nga madasig kag masulbar gilayon ang mga kriminalidad ni patabo sa aton palibot. Aksyon. On that note, Vice Mayor Ilcid Pamilyaran, sir, salamat sa time. Good morning. Yes, mayong agad. Aksyon Hotline. Hulaton, ta hindi man ta pwede kapanguna. Sini kay number one, ang victim nga si Mr. Roland Tando, hindi gid man siya kilala mo nga persona. Diri sa Bacolod, hindi magid popular siya since nga negosyo mo lang ang iya nga ginatrabaho. Di kon negosyo ka lang nagafocus, most likely, why ka man gid public exposure dira kon member siya gid man sang organisasyon, pero why gid hindi gid man siya frontline nga masami nga nagapa-interview sa media or basi nalubilo taman ni siya sa pila ka mga okasyon pero hindi man naton siya kilala mo. Tigaling ang isa bala, ang isa diri nga aton gid gina challenge sa police, ipakita niyo nga mayara man kita hustisya gyapon adiri sa Bacolod City kag masulbar gid ini mga krimen. Kaya tining kakita sinapurti kadamo na sa maging pangtumba di sa Bacolod. Halin pa to sang una sa tiyempo nga nagligan nga matinuig si Attorney Atutubo, abogado ang ginatumba, former barangay kapitan ang ginatumba. Sa former kapitan may ara pa ni incumbent kapitan to sa barangay 16 nga gintumba man. May ara man ni incumbent barangay Kagawan nga gintiro man dira sa diri sa Bacolod man. O, tinano ini nga aton, manduway na pili, bala? Tikon ini matabo gani sa mga negosyante. Nagakatabo gani sa pila ka mga may kulukwarta sa susyudad, much more sa mga ordinaryo nga tawo kung hindi ni masulbar ini mga krimen. Tao nagkaroon masiling inano ini ang nagakatabo sa aton. Kabahin na ini sang new normal. Epekto man isang dalas ang COVID-19 nga once nga patyon kay subong daway na hindi ka na may expect nga matagan pa hustisya. Hotline. Kaya mo ni ganing aton challenge. Sa pamunuan sa BCPO, please show them how. Show us how you solve this crime. Paano niyo sulbaron ining krimen? Kabudlay niya mo. Basta may krimen kag wala sang hustisya, hindi ginaya maglinong no ang isa ka sosyudad butang tapa pipila lang ning nagaluntad nga krimen perti makon mo iablang sa isang pagpatay do hindi na do sa iban nga lugar kag sa sini mo lang sa una makita. Hotline. Di subong
Why kadlok no ang mga krimen o mga kriminal sa paghimo sini? Ti ano ni man, Colonel Binyasar, hindi man malabot ang iyang communication kay siling kuntani pa mangkot tati why ginagawa sa intel report nyo da? Ang mayara sang base kung may mga organized crime group ng Aris Bacolod di, tina hindi ta mabaso lang tao nga magpamensar sila. Oh, nga hindi naton ma-determine kung sino nga grupo ni kung may grupo ginman. Kaya hindi man pwede ni nga individual ang guro. Kag ang question, ining mga krimen nga nagluntad, hindi ihan nga isa lang nga grupo ang may kimuan sini. Aksyon Hotline. Na amo nang isa sang mga bagay nga gusto tayo baluon mismo sa pamunuan sang kapulisan. Because at the end of the day, peace and order is of everybody's concern. No? Tandaan ta gina, ang mga pigado galing ising na, bahala na kunano ni, sige lang yan amon, ang amon sini daily activities, no? Ang amon aktibidad, bahala na kunano nagkakalanabo sa susyudad ya. Aksyon Hotline. Nagka-conference pa si Colonel Binyas. Okay lang Sir, Saudto, please tell us, anong inyo sini, sarang nga mahimo? May tsansa pa bala nga masulban ng krimen, mataganostisya ang pamilya, or basi madugang naman ini sa listahan sa Bacolod sa unsolved cases. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan anong ang kahintangan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa pagdugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa pagdugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Aksyon Hotline. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, impunto alas 9 na. Oy, good morning gali. May lang pag-monitor dira sa kay Maninoy Henry Boy Gregas. Ga-monitor sila dira. Mga taga-kawayan, kumusta na kamo? No? Good morning dira sa inyo. Si Mama Otit, kuno gasunggod kay way malawagan. Si Papa Danny, good morning man. Thank you, Gid, for listening. No? Sa kay Maninoy Henry Boy Gregas. Thank you gid sa inyo, may gid nga pag-monitor karon nga aga, na? Thank you gid sa inyo tanan. Ang iban pagid nga maminsahe no ginapadala kay pare Albert Sanso miss call siya. Pero diri ko anay sigin padala ninyo nga mga mensahe diri sa aton pagpangalagad. DDOH accurately announces datos of COVID-19, example cases, death, and recovered, but no report from medical practitioners what medical applications were done, what were medicines prescribed on cured COVID-19 patients. Remember, the community status depends on the flattening curve. So why not divulge to the public how could the COVID-19 patients were cured? Ang pinapakita lang, lalabas sila ng hospital, pinapalakpakan because they were cured. Tuod ano? Nga nag-ayon itoon man ang mga pasyenteng nagpositibo sa COVID-19. Aksyon Hotline. Paano ini ginabulong sa doktor? Anong gingamit sa ila? No? So that the public may know. Leia May, Tayhopon Eskultura, kas morning. Good morning, gali, kag happy birthday kay Reverend Father Ariel Gregorio. Kay watching yung kadlawan today, RYJ Del Rosario, good morning. Bro, always listening from Guardians Brotherhood working in Cebu. Ara ka mo Cebu. Sige, thank you gid sa pag-monitor halong kamo ha. Why kamo yung plano magpuli? Di kay naghinaraguyon subong ka pinalumbaanay ang gusto magpauli diri sa probinsya. Actually, may balik probinsya ng mga beneficiaryo nga nakauna kadto diri o nagpauli na hindi galing diri sa aton sa iban nga mga probinsya, no? Melchor Baroka Rumbinis, kagawad sa barangay Tubalan sa Sinubaan. Liog lang gali greet sinablos ko kay C. Andrade. Happy birthday. No, thank you. Kay Rafael Caceres, start morning lang kami, monitor lang kami di sa Ramilo Village sa Tangob. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Ginagreet ko lang Roma family sa San Enrique. Salamat na sa mataga San Enrique. Cory Vidaha. Good morning. Watching from Kuwait. Gabriel Hipelga. Monitor man siya kung sa lakyan. Upod ko di si Ma'am Maritis Rivera. Ay, si Ma'am Maritis. Regards lang ko siya. No? Malupit. Ga-monitor man Joy Angeli Marie. Vicente Torda, ara sa Lapu-Lapu City, Cebu. Marina Palma, nagamonitor all the way from London, sa United Kingdom. Jescon Condino, listening lang ko di barangay Ayungon, Carlota. Terry Simpron Yong. Morning man, Helen Huesna. Juna Palier Soriano, gamonitor sa Kuwait. Flora May Bacoli Merasol, oy, regards dira sa kay Taboy. Aaron Del Rosario watching from Panaad. Rafael Zamora dira sa balay nila ginarigard siya. Lai Aram All. Good morning. Inday Blaza. Valencia Kenneth. Good morning.
Sandy Lawrence. Searching for a good trader. Ati sige, negosyo ni ngayon. Jocelyn Arisivita Ulak. Thank you, Gida. Sir Nonoy Espina, good morning, man. Thank you for listening. Nilda Siguanse, Romy Itabag, Attorney Lorenzo S. Alminaza, paring Gerson Ruiz, good morning. Well, Pelke, Bebson Pagunaling, good morning. Roger Herba Hikaro, silingya dapat i-mandatory ng CCTV sa mga establishment. Ti amo gibana dapat before ka pa man hatagan sa imo sining business permit. Kay may ara kita sang CCTV ordinance. Daisy Binyomingan, good morning man. Dan Isla 4, ara man ga monitor si Sir Carlos Caloy Ligaspi sang UNOR, no? Maymar Caberte, ara man si Elizar Ispliki Jr., kag si paring Basti Girin. Oy, God bless pare, halong gid permi sa pag-travel mo, no? Ken Alon Sagay, Emily Doriman, siling ni Philip Laurenti, siling niya halin diri sa Barangay Binuyan, tamiyaw ko lang dira sa Barangay Mansilingan. Mr. Rodi Cathedral, gamonitor gid sila. Thank you. Annabel Siton, nagamonitor man si Soriano Jho. Geng may agada. Otoniel Kanya, kag Boy Jolingo, good morning. Aksyon Hotline. Ayos alas 9:05 na, ara na sa silinyata. Kay ari unahon ko lang niho ang balita bala party update man sa COVID-19 kundi da nagahinaraguyon subong man ang gusto magpalauli. In fact, kontak ko sa isa sadto sa mga na-facilitate na buligan taman nga ma-schedule sa province nga magpauli kapin pa ini mga OFW mo problema ning iba no kay waigin buligan ka agency nila. Tingwa nagmato-mato nagtililipon sila anon man lang ang nag-organize ang kaugalingon nila agud maka-coordinate sa province. Ti daw mo ning mga schedule, I understand within these days daw mo ning ilaman nga schedule magpauli. Ti damo pa ni subong no ang mga stranded dito sa Manila kag iban nga bahin sa pungsod nga mga returning residents kag OFW nga magapauli di sa aton. Aksyon Hotline. Ti bisan ganing national government kambal sa nila problema gid man ni kay basi kulangon ma-overwhelm mga aton mga isolation facilities. Ti ma-overwhelm galing kay tinanong plano tadi. Paano tani karon sila mabuligan nga maka pauli sa uli kung maghineraguyon na nano ini may ikasarang pakita to cater kag idalom ni sila sa mandatory quarantine. Na amo nang isa sa mabalantayan ta even the province karon kung mag-resume ang flight sa mayroong plano ni din sila naton ibutang basarangan pa rin na sang province ni kundi ni butang sila nga mga quarantine facility. Mayon akong pariyon ni subong nga nagaynay pang mga schedule sang trips. At least may makatapos na sang mandatory quarantine, makapauli sila sa mga lugar. Dason mabulos naman sa mga nabakante nga mga isolation facility ang bagong nagabot. Pero diri ko anay party PhilHealth, no? Now, ang PhilHealth kundi subong may ara sang mga latest update nga may ara sila inugpaguwa bag-o naman nga funding o kadamuon nga pwede o low package rate no nga pwede ihatag sa mga pasyente sa COVID-19 pero diri sa region way pa man sila kabaton gid sang guidelines. Now i-check ta bala kung subong kundi may pasyente nga dalon sa ospital mapaidalom sa test. Ang PhilHealth isa ini sang government agency nga nagabulig sa mga pasyente no nga naga-suprer sang COVID-19. Ti ang issue subong sa national to may overpricing and all galing ti dapat iniguro imbestigaran nila hindi lang magdulog sa mga aligasyon kay kabudlay siya na karon nga mapasiwangdan nga liwat na naman may ara sang mga kuano may ara sa mga issue ang PhilHealth to permilang ginabalbal ni sang mga issue sa party sina. Pero dili kita anay ho. Online sa hotline. We have the Regional Public Information Officer sang PhilHealth joining us over the phone is Ma'am Janimhi Albuna.
Ma'am, good morning sa imo. Good morning, Aksyon Art. Good morning man sa aton nga mga miyembro nga nagapamati subong. Ma'am, since nga kaina prior sa aton butang sa imo on ay nakasugilanon kita initially nga may ara why pa kamo kabaton sang guidelines so far for now sa sining low rate o kung ginpanubuan nga rate nga package na offer sang PhilHealth. Ang aton nga package no for testing no specific ni siya Sir Art testing sang aton sini nga mga pasyente for COVID-19. Actually may ara nakita nga outstanding policy right now. Pero ang gina-mention naton nga it's a new package para sa testing. Mamo nang ginahulat pa naton Sir Art no. Pero as of the moment, yes, yes ma'am. As of the moment, ang aton nga may package ko mo gina-implement subong tell us. Ano ni siya ma'am kag ini damo naman naka-benepisyo diri sa region? Ang aton sini nga package no for testing no ang tawag ni naton sa PhilHealth is testing for SARS-CoV-2 nga package. Actually applicable ni siya sa tanan nga Pilipinos nga iga paidalom sa test for SARS-CoV-2 sang aton sini nga RIT and DOH or sang aton sini nga mga accredited nga testing laboratories. So ang aton sini nga package actually Sir Art ano ko lang gid emphasize ko lang nga ini siya naga-include ang services niya una ang pag-conduct ng real-time polymerase chain reaction. So ang ginabayaran naton is the RT-PCR nga testing or the confirmatory test no nga nahibaluan naton. Kag second included man sa aton ginabayad nga package ang analysis kag ang reporting sang results. Now as to the services ang aton sini nga mga package asang package naton for the testing una dira ang screening or clinical assessment, ikaduha included dira ang diagnostic workup, specimen collection, ang pag-transport ng specimen, ang pag-conduct ng RT-PCR testing, including the test kit, no, ginabayaran na naton, and of course, the analysis and reporting of the results. So those are the services nga included sa aton package nga ginabayaran naton. Now, in terms of the amount, right now, under sa aton sini nga circular, ang ginabayaran naton nga package amount for all services for the testing, kung ini siya gin-procure kagin provide sa aton mismo nga testing laboratory, ang aton ginabayaran is 8,150. Now, kung ang aton sini nga test kits donated siya Sir Art, so wala na naton ginabayaran. So ang ginabayaran lang naton is the processing no Processing. Ng specimen. So we will be paying the testing laboratory 5,450 lang no because again the test kits are donated. Now, in the event nga ang test kits na donate tapos ang aton sining cost bala sang pagpatigayon sang pag-evaluate or pag-conduct sang laboratory examination sa specimen including no ang ila sini nga machine na ginagamit for testing is included na sa budget sang sina nga laboratory or facility. Ang ginabayaran na lang naton Sir Art is 2,710. So depende na siya Sir Art again kung ang testing kit is donated or kag kung kag kung included na sa budget sa aton sini laboratory ang ila sini nga ni RT-PCR machine kag ang pagpatigayon no sang test. So tatlo na siya ka packages Sir Art right now ang aton sini nga gina-follow for the testing sa aton sini nga COVID patients. Diri sa region, for the whole region, mga pila ang ara sa record nyo, ma'am, nga more or less nakabenepisyo na sini. Since nga kadamo naman sang nagpaidalom sa RT-PCR test dira sa Iloilo. Alas 9:13 na. Nautod ang linya ni Ma'am Janim Hihalbuna. Balikan ta lang siya in a short while. Ang ginaistorya ta diri kay kundi may ma-issue subong party sa overpricing, no? Amo ni guro nga may ara pa rin bag-o nga kwan nga regulation na ipapanaog naman. Ma'am, sorry ginauto ng linya ta. I was saying kay inasiling ko, ma'am, pila subong man ang recorded ninyo nga mga nakabenepisyo na sining package nga existing sa bilog nga region? Sa subong Sir Art no kay wala kita ka sang data no wala pa kita ka
kakuha no sang exact nga data no to answer sa imo sini nga Yes, no problem. but ang aton sini nga package actually for testing naging effective ni siya actually February 1 pa no may reto effect ni siya Feb 1 nga testings gina-cover na naton. Again ang aton sini nga payment naman kung na-confine din ang aton sini nga pasyente na mention man natin sa previous natin nga interview nga kung na-confine ni siya for COVID-19 nga condition starting February 1 until April 14 ang bilog niya nga gasto sa pagpabulong ginabayaran naton. Kung confined naman ang pasyente April 15 onwards may case rate naman kita no so tatlo na siya ka packages depende sa severity sang kondisyon no na ma-develop sang aton sini nga pasyente. So amo na siya so far aton sini nga mga benefits nga gina-provide but I know for one nga may mga pasyente na kita na nag-avail sini because may mga pasyente na tanga na discharge no sa aton sini nga mga facilities and those patients have availed sang ila sini nga PhilHealth benefits. So ang aton na lang sini nga mga hospitals right now will be filing a claim for refund no for the benefits that they have provided sa aton mga pasyente. Inaiya sa mga nakagwa na no pero halimbawa ang patient ma-ICU ginasabat man na sang PhilHealth since nga ang iban nagkakalabot tag pilak milyon yung blayran? Oo. Sino mga pasyente are no kung develop into severe condition because of COVID-19 may nga package for mild pneumonia 43,987. Kung moderate pneumonia naman is 143,267. Now in the event nga ma-ICU ang aton sini nga severe na no sini nga condition we are paying 133,515 kag kung critical ang kondisyon sa aton sini nga pasyente most likely ara naman na siya sa ICU may ara na siya nga mga ECMO and other services nga gina-provide we are paying nearly 800,000 per patient Sir Art. To be exact 786,384 ang ginabayad no nga benepisyo sa aton sini nga PhilHealth para sa aton sa COVID-19. Okay. So, butang balon, pero kung mag-exist pa na o may exist, iyan na obligasyon niya sa patient, sang beneficiaryo. Ang aton polisiya, Sir Art, covered man ang no copay, no? Magamba kita no copay, wala dapat bayaran ng aton sini nga pasyente, bisan pa maglapaw ang iya sini bill sa aton sini nga hospital. Provided nga ang iya sini nga services nga gin-avail are the direct service, no, healthcare services para sa aton pasyente. For other amenities, no, for example, ang pasyente tayo nag-book siya sang suite room, no, may gin-avail siya nga mga like internet access data and other services nga not directly related sa pagbulong sa iya for COVID-19, then those services will be paid personally sa aton sini nga pasyente. Pero kung ang serbisyo din-provide sa aton sini nga hospital or direct health services, no, sa aton sini nga mga pasyente, again wala sang pagabayaran ng aton sini nga pasyente because again of the no co-payment policy. Ay, good. Pero ma'am, may araman pasyente nga may tendency nga hindi maka-avail o hindi qualified sa sining gina-offer nyo subong services sa ila? Wala, Sir Art, no? Kaya ang aton sining kasalan na tanan Pilipino, min automatic na miyembro sa aton sining automatic man ang ila sini pag-avail sang benepisyo. Meaning, in the event na na-confine ang aton sining pasyente, Sir Art, kag for example, wala pa siya parehistro, no? Base hindi updated ang sining contribution, ang ina nga pasyente doon is still guaranteed availment sang benepisyo sa PhilHealth, no? So, ang ubrahon lang na naton, para sa mga wala na rehistro, i-fill lang na sila, Sir Art, nga form, yung PMRF naton or PhilHealth member registration form i-submit sa hospital kag ang ato sining facility will be providing benefits na para sa ila. Again, ang benepisyo naton is immediate, it's automatic, so ginapasiguro gid na ang tanan nga pasyente naton for COVID-19 or even for other conditions magamit nila ang ila sining PhilHealth. Ako lang siguro nga abiso, Sir, no, advice ko sa aton sining mga kauturan in the event no nga may mga concerns kita in terms of availability no sa aton sining mga pasyente nga na hospital, please inform us, no? Kontakon nato ng aton sining PhilHealth. You can visit our office kay bukas man kita despite the GCQ. You can call or you can email, no, sa aton sining Facebook page para mabuligan sila natin to ensure na indeed they'll be able to deal no, sa ila sining benepisyo until sila magwa sa ospital. Galing giti ang daw masubo diri nga bahin na ining panibag-o na naman nagguluwa nga ma-issues parte sa overpricing
sa sining gina-offer sang PhilHealth. Pero I think dito ni siya nationally ang nagasabat sining issue, ma'am. Oo, ang actually nga opisina sa central office has issued man sang press release, no? Kay kung tantawon natin, Sir Art, ang basihan sang aton sini PhilHealth when we come up with benefit package, we base it also sa aton sini nga mga collect nga data, no? So sa aton sini nga press statement actually nga ginpagwa, aton sini nga package for the testing actually ang iya sini nga rate was based on data collected before pa April 1. And matandaan naton, Sir Art, during that time very limited, no, supply sang aton sini nga mga testing kits, ang aton sini nga laboratory. Actually isa pa lang that time ang RITM pa man lang process ang aton nga collected specimen. It's good right now that we have other accredited laboratories. So siyempre kung gamay ang supply, gamay ang nagapatigayon, most likely we're amo nang nakita nato, no? But right now because we see na nakadamo naman sang available nga supplies, so we are all ang aton sini opisina is also looking at that. That is why, no, anytime soon inform kita sa public if there will be changes on the package amount naton sa PhilHealth. Yung naton man niya nga polisiya, Sir Art, package bill, this is subject to regular ganito siya monitoring and checking, no, kung responsive pa bala siya. So kung makita naton sa gani gagmay aton package sa COVID, no, subong taas naman naton because we see na pamahal gid, no, sa pagpulong for COVID-19. Same is no, kung nakita man naton nga nagbalato na ang market, no, ang supply available na, so there is also a possibility for us to reduce man sa aton sini nga package. And then we will inform the public sa bulig man, Sir Art, no, once we already have the new package that test sa aton sini nga mga COVID patient. Sige, on that note, Ma'am Janine, salamat sa time. Good morning. Good morning, Sir Art. Thank you. Aksyon Hotline. Naging kuhaan ko lang to siya bilang update. Bala kay man subong kuhaan na gido. Sentro naman sang kontrobersiya ang PhilHealth ng ligad to. Remember nga may pila itong ginpasakaan man sang mga panumbungon kag reklamo kay Team PhilHealth nag-provide ini sang madamo nga financial assistance sa mga member, no? Naungaton lang kay ang desisyon sa gobyerno tanan automatic nga pwede maka-avail sa PhilHealth. Ti ang aton diri nga ginapamensan nga kun inali mag kabay pa, no, nga way na sang masunod pa kung hindi na magsaka ning kaso sang COVID-19 diri sa aton sa region and sa bilog nga bungsod Pilipinas. Galing tayo mo ni kasikwawi. Bala nga bisan palang pagpagwa sang statement, ang pila ka mga opisyales mismo, halin sa DOH, Secretary o Presidential Spokesperson, Attorney Harry Roque, Executive Secretary Medial Dia, doon ay naganiga santo, kag nagahilituhog ang mga statement nila. Imamot ang tiyempo, ngang tao hindi na magpati, no kung ano mga advisory nila, ang masubo din nga balita kaysa tunga siling krisis, iya may mga issue pa sang korupsyon nga ginahaboy kag mga overcharging ni ti atubangon naman sang taga PhilHealth kagabay pa nga dapat gid imbestigahan ini kung mayara gid man siyang dapat nga manabat. Aksyon Hotline. Grabing epekto, no, mo na gani siling kulog hindi lahog yang COVID-19 ni kadamo gid sang mga nahalitan. Aksyon Hotline. Last 9:22 na, ari nga aton sining COVID-19 na update. Nadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy sa bilog nga kalibutan, may harap na sang kaso sa coronavirus o kung COVID-19 nga nagdangat sa 5,189,501. Amon ang cases, ang death is 334,117 kag ang recovered 2,078,631 as of today nung latest update sa national. Pero tikon sa local or diri sa Pilipinas ang cases ng COVID-19 makita naton nga sige gapon ang increase amo na gani nga duway gayon nituog naligad tong statement kay may mambal si Duking second wave na siling naman sa mga upod niya mismo ng mga opisyal niya India, first wave pa lang ni. Sa Pilipinas, ang nagkalamatay 846 kabilog na. Ang kaso 13,434,
may 3,000 naman nga nagka-recovered as of yesterday nga record. Aksyon Hotline. Ini nga COVID-19 news update kinadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros. Kaya ta ini. Online sa hotline. Online sa hotline. Ngagawon ko lang kay kapon to. Kundi gari-reklamo mga OFW bala pero ti siling sang probinsya dali lang may proseso din nga dapat sundon. Ambot na nun ang latest sadto na pang silo na sila halin dito sa EB Magalona. Ay problema ni si Dr. Zipar Gerard kay Lian and other team sa province kay nagatrabaho malang gisa do sila pi ang ginabasol. Doc, Zipar kay Lian, morning sir. Yes, good morning Aksyon Art, no? Good morning sa imutan ng tagpalamati sang Aksyon Radio. Bato lang mugina kay ti amo nang aton papel subong. Kumusta sir atong mga OFW? Yes sir, okay naman to sila nang ano na sila naka-swab test na sila kahapon, nag-undergo na sila swab test. So inahulat-ulat na lang ang order sa aton nga PHO kung saan sila dalon sa aton nga designated nga hotel kay nila impagit sila nga hotel no while ang limata to no nga nabilin nga OFW last time na-deliver na naton dito sa sa Go Hotel tungod nga negative sila sa PCR test. So at least nang kita may negative result kita sa PCR test nga ginandalo nila. So gindulong na naton sila sa samtang ang aton naman nga ng OFW tapos naman sila sang swabbing nila ulat na lang ko sang order from the PHO no kay Dr. Ernest Tumimbang kung saan sila naton pwede madulong sa hotel nga ginbutangan naman sa aton nga probinsya sa buong personnel no tatlo or ikaduha para sa OWA no pero ika-apat ni siya nga quarantine center nga gina-supervise sang aton nga probinsya no una ang Mambukal dason ang EB Magalona dason ining Go Hotel subong ang ika-apat nga alimans no ang aton nga ginbutangan naman sa aton nga provincial administrator attorney Ray Diaz sang aton nga mga personnel nga magbantay no ang police, ang nurses kag ang doctor nga ma-supervise para sa mga OFW. Mo ining pagkasaylohan sa aton nga mga OFW nga yadto subong sa may EB Magalona. So ano lang sila nang jutay lang gamay lang nga pasensya masaylo gina sila upon orders no nagahulat na lang kita sang aton nga PHO para magtaylo sa ila. Okay. And we have also received no sang aton nga mga aton nga Palawan 22 sila kabilog no alin sa Palawan no. So ato sila subong sa Mambukal Resort no nga din na quarantine no. And then ang aton naman nga siyam ka mga OFW man nga sa malasakit voyage no yes. ato naman subong sa sa EB Magalona para sa subong naman silang adlaw ma-swab no or RT-PCR test depende sa protocol sa aton nga PHO sa ilang quarantine area no. Pero ini sila Doc kung sila i-transfer laton pa ni ang result sang RT-PCR test or within this day possibly masaylo na sila. We will ang makasabat si Dr. Tumimbang no kay siya ang siya ang desisyon ng authority regarding sa pagsaylo no sa ila no but kung magahambal siya karon ng saylo na we will gladly comply daton bas no naka-standby na para sa pagdulong to sa ila and also ang aton nga ang aton nga mga procedures kag processes dira sa quarantine area is under the supervision of the PHO. So sila na ang nagahimo no nag-order sa aton kung anong himuon. Bagay kay kahapon bla kadamo pag ito sila sa nagreklamo sing laman ni may mga manog na di nga naguluwa sa amon kwarto man social media bla. Yes, so yan na siyang quarantine supervisor na sa ating quarantine area. We have to also no hindi man na naton sila kumbaga hindi na ma-perfect na ang mga bagay. But then again no nang gamay nga mga dapat i-remind ta lang aton nga mga personnel dira sa aton nga quarantine center no. We will see to it that man nga siyempre safe man na siya
So even si governor gani aga pa nang mangkot na sa aton in case nga mag-ulan kay may isolated rain showers and thunderstorm kita tungod sa easterlies na kita. Nagabaylo na ang panahon, nagabaylo na siya from bakadto sa habagat mo. So naga-easterlies subong easterlies na. So naga-isolated rain showers na kita, no? May mga mabaskog na pag-ulan, 1 to 2 hours, no? So ginano gito ni government pamangkot sa aton kung nagabaha or kamusta ang aton nga quarantine center sa EB. So nanawag kita to and kita na silang hambal man sila nga ang drainage system kaya pamansang but we will ensure nga hindi kita pagbahaan, no? Sa ina nga area. Sige. Doc, ma-update lang kami sa imo from time to time. Salamat gid sa imo tiyempo karon nga. Yes, salamat po Aksyon Art. Again, no, pasensya sa mga inconvenience but we have to do this para sa tanan, no, para sa kaiwan sang aton nga tumuluyo sa Negros Occidental. Our governor is on the cautious side, no, na caution lang kita, kinanglan lang kita maghalong pagkatapos ni gamay man lang nga inconvenience para sa inyo. Pagkatapos na you will enjoy your life, no, as normal as you are. Good morning, sir. Thank you. Yes, salamat din. Aksyon Hotline. Willie Wong, Erlinda Soriano, Kaging Rosal. Good morning, man. Aksyon Hotline 2006. Going double ID for best public affairs program for radio. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Time alas 9:36. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Hotline! Ayos, way nagigod tiyempo, hindi ko malabutan ng mga mensahe, karon na lang paliyoga. Sa Aksyon BBB program, ang aton lang reminder sa inyo, kung gusto ta nga mangin safe sa anuman nga balatian, di kita dali-dali matapikan, aring produkto nga ako mismo nagapamatuod, kag nagausar sini, ang Dr. Alfred's products. Kapin pag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga combination. Now, gina-emphasize gid permi nga ini siya kompleto sa vitamins and minerals. Ang nami kinamo phytochemicals, may rejuvenating effect pa nga nagapahubin sa aton kung tulokon bla. Kag, ang nami gid kay organic and pure, no? Meaning, why simbog ni sa anuman chemicals kag iban pa dira nga mga ingredients no nga pwede nga makapaguba sa natural healing properties sang santone nga makitaan mo lang sa mangosteen sang Dr. Alfred's. So, ano pang ginahulat niyo man para mangin hilway kita bisan sa common illness kinanglan, pasulabiyon naton kag tumaron gid ang produkto nga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Parisi sang tinga maayo sa may mga hapo kag sa mga kabaybainan nga hindi regular ang ila monthly period. Tandaan palihog Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Bangod nga ang tagdumalan sa Dr. Alfred sa gapati ngang inyo ikayong lawas labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Aksyon Hotline! With Aksyon Oliver Pason sa technical side, backup sa Aksyon Dorel Kabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Art Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.